komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na sa aton sining pagpangalagad. Daligid lang kay nga kon ni mga stingers lain nagaginuha tanan. Na diferensya kita. Ha? Okay, sige. Antes pa naman ang tanan maka-action, sinari na kita sang panahon. We have on the line Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Action Bryce, may gabi kag sa aton mga listeners. No? Hari Pizza Uno karon, no? Lakat sa Pizza Uno Martes kita karon. Tuig 2020, no? Tatlo ka weather systems ang naka-influensya karon. Una, ang muning low pressure area, may antad ini siya karon sa distansya kapin sa 115 kilometros ang kadayon sa nasidlangan o kung east sang Burungan City sa Eastern Samar. Ari siya sa coordinates naton sa 11.5 degrees north, 126.5 degrees east. Ang ikadwa, ang muning tail end sang frontal system naga-apekto sa nasidlangan nga bahin sang nabagatnan o southern Luzon. Nga amo ni ang Kabikulan kag nasidlangan sang Kabisayan nga magalumon ang ilang kalangitan may lapta-lapta kini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kag ginaupdan man ni low pressure area ang northeast monsoon nag-aapekto man diri sa iban nga bahin sang Luzon. Amo ini ang mga lugar sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region ka probinsyanan sang Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, ka Grumblon nga may magalumon sila nga kahawaan nga may mahinay hasta sa may kasarangan nga mga pagulan. Ang Metro Manila naman, northeast monsoon man sigahapon, may pag-ungo man ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga pagulan kag ang iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-uum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may dala man ini naligwin nga mga pagulan sa gihapon
halin naman niya sa localized thunderstorms. Ang Luzon kag Bisaya nara sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin, maghahalin naman iniya na aminhan na sidangan pakadto namin na nakatungdan. O kung northeast to northwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While diri sa Mindanao may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin lamang. Maghalin na aminhan nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan lamang nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya na o kita sa aton local nga forecast, may pag-uum-kuuman ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot man ini nga ligwin nga mga pagulan aton mapatyagan sa kabubusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kagari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga uyop sang hangin. Halin sa naminhan na sidangan pakadto naminhan nakatungdan sa gihapon northeast to northwest. Maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros ang kondisyon sa aton kadagatan diri sa Guimaras Strait o kung sa western seaboard sang Kabisayan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Mahal sigurong isda karon. Yun right, no? Yes, do ama-amo. So, ang Galing Sir aton Gan, bisan way amuning isda to do mahal gyapon gid mo. ang magani. Burot gid mo. Sikapin pagin nagamadlos ang hangin. So, Ay. way mayo hulik, wala hulik. May rason ang aton nga mangingisda nga magpamahal sila. Magpamahal-mahal. ng presyo. Okay. 11:22, alas 11:22 sining gabi ang aton taob. 1.7 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos inisya alas 6:33 buwas sa aga. Sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Malapad-lapad ang hunas. Alas 5:20 sining hapon nagpahuway si Haring Adlaw, magabutlak naman siya alas 5:47 buwas sa aga. Kagari kita 26 hasta 30 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 86.0 degrees Fahrenheit. So mo ni kabugusan sa aton lakat ng tempo sining gabi action right. Thank you good Sir Gan, at least na-inform ta naman sila no sa sitwasyon nato na. Ang LPA to mga dason nga mga inadlaw Sir Gan, kumusta to? Ining LPA tani kay ginabantayan naton ang pronouncement sang pag-aasalan tawon naton sa satellite imagery ta. Daw gisiyo ni sang sword sang northeast monsoon o kon huyop la ang dupoy-dupoy sang hangin sang amihan. Di daw chances are 50-50 nga mag-develop siya o kung hindi mag-develop. Matunaw siya. Pero ang iya nga madulot nga ulan sa kinalantaw namon wa isa nagatubo bangkil. Active low pressure area lang siya, okay. no? Kung may variation man base mga tagtatlo ika-anom ka oras, ika-siyam nga oras, ika-12 nga oras base magbaylo mag-intensify siya. Kaya ang wind shear ya daw ara tama ka taas, no? Ang iyang circulation ara sa babawin hindi panubot, hindi kahakop sang water vapor diri si surface level. So pasalamatan ta na pangamuyon ta lang hindi siya magbagyo. Yes. Ang iya lang ni galing ideya ari diri sa mahinampot siya gapon central to southern Samar, doon ang southern Leyte, maangot di siya sa Romblon, Masbate, no? Daw masaka ni siya naman sa NCR, National Capital Region. So ara dang iyang alagyan. Dito gyapon sa mga lugar nga kwan ba porti no? Pruway sa gatubo bangkil ya. No, do kwan lang damol nga ulan. Maulanon lang gid. Patimaan nga hindi siya siguro katubo tropical depression, pero hindi nakapakot Yes. Uncertain pa man nagalakat ang aton nga chimpo. Sige, salamat gid action Gan, Sir Gan. Maayong gabi. Maayong gabi gid sir. Sa balita, sa aksyon. Parte mga pananawan sa aton pag-asa no Sir Gani no. So may mga
Kung abi may mga makitaan kita nga moning situation sa aton sinilakat sang panahon. That's why we need to preparar sa aton sini kaugalingon anytime mga kaksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Maulanon kuno nimo no. Alerto lang yun 24/7. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 antes pa naman tanan ang aton panaming kada gabi. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:10 na mga kaksyon subong nga adlaw. Yari kita sa Martes. Yari na kita sa Disyembre 1, 2020. Unang adlaw sa bulan sa Disyembre, katapusan nga bulan sa tuig 2020 mga kaksyon. Advance Merry Christmas sa aton sini mga hotel. In fact, may ara na lang kita sang 24 dias ang nabilin kag Pasko na. 31 dias ang nabilin kag magatungtong naman kita sa panibago nga pagtilaw sa aton sini nga kabuhi sa 2021. And we are hoping na si pandemya sini nga 2020 mabili naton kag sug-alawo naton nga libre na kita sa masunod nga tuig mga kaksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman naton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph nga pwede nyo gid i-click, share kag likes dira mga kaksyon. Bisita man kamo dira sa web naton kay maka-monitor man, makabasa pa. Aksyon firing line. Sa my Twitter account dira follow lang kag sa YouTube bisita kamo to. And sa aton sa nga mga texter sharing numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton kadto lang sa comment section. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para mahatagan tagi justisya tanan-tanan. Aksyon
Brian Borden, Action Firing Line. On board na, Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Halong gid ang mga kabataan nga nagapulo paligo sa aton sining mga kasubaan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Isa ka 18 anyos nagpaligo sa suba sa Bago ho, na lumos patay. Sa hinubaan naman niya, gamo-gamo ginagmay pero may inablang inaway nga ambot kung ano gid ka dalom sang istorya nga sinulod sang bana ang isa ka tupad balay nila nga nagakatulog kag ginlabo di buenas lang kay way gid matapat. Action Firing Line. Ang enkwentro sang iya sining nga asawa, no? Ang asawa niya nakakita kontra lalis-lalis tupad balay. Ting bana nagdumot, way blasudlat tong kakatulog kag ihanusan sa sundang niya. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri iya sa syudad sa Bacolod, kapulisan ta nagadumili gihapon gusto sang pulis nga idumili lang anay ang pagwa sang 15 anyos panaog nga edad kag 65 anyos pataas. Despite nga ang DILG mismo ang sa nasyonal mismo nagpalayag nga tipo hindi na makasuroy-suroy makabataan ta sa mga malls naton pero dapat may upod nga mga guardians. Pero diri sa aton mas pakamayuhon kon PNP ang paghambalon nga hindi lang anaya to make it sure nga padayunon masustiner na tuning nubo nga kaso sining nasambit nga si COVID-19. Action Firing Line. Timayo mga natikang na, way gin man dapat ginaton himuon pa naton. I mean, hindi pa gin man dapat naton himuon ini kay nagliwat lang yang aton sining kwan, ang aton sining quarantine qualification. Pero way takabalo kon ano ang status ni COVID-19. Action Firing Line. Oo, ganubo ang numero sang aton sining mga nag-positive. Pero way takabalo kon diin sa subong nga panago basi maiban pagidaway nato na swab test nga mga asymptomatic bala. Dako tsansa sang mga may edad-edad nga matapikan kon weak ang ila sining immune system kag may naga-exister pagid abi nga balati anti kadelikado para sa Action Firing Line. Sige, check na to niya. No? Ang iban nga balita makaksyon sa aton sining nga pagpangalagad subong iyang gabi. Mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kuri kay nasa nga na interview ta si Kwan, si Vice Mayor Elced Familiaran, and he mentioned nga may ara sang financial assistance ang pamilya sang nag-positive sining COVID-19. Pero ipaidalom sa maid-id nga evaluation. Kay basi may damo ka malang kwarta tinga tagaan kagid mi pundo halin sa gobyerno atong waywaay na gidla, no? So sining nga hapon mga pigado nga pamilya nga ginpaidalom sa lockdown umpisa Setyembre 11 ni nagligad pa ni nga binulan makabaton sang 6,000 pesos. Namo na ni siyang resulta diho. Tingala lang tabla kay ara ni siya gali aksyonan na lakip sa Bayanihan Act number 2, no? Way ginaton ini makitaan ba? Purti naman binasahay nato, no? Kung wala ginopen up kay na ni Vice Mayor Elced Familiaran, duway gitek balos ni no. Anyway, bot sa iban kung kabalo sila pero ako personally, duway ko ni taga na tensyon gid, no? Nano man ning taga DSWD kag taga DSSD nga do hindi gid magpalanugid. Action Firing Line. Dibla, dapat i-inform yung publiko nga may amo na galing nga bulig ang gobyerno. Galing kay kundi ta matukiban nga hipos-hipos malang kamo da ay susko nga mga tao hindi man na inyo kwartada. Oo, kundi kita mo ginadamulay kamo gyapon sa mga tao nga nagpa-swab test abi kag nagapamangkot yung magpositive kami ano dason. Anong himuon amon kay okay man lang ya kami asymptomatic kami way kami virus muni na. Tidugay na ni gina question sa publiko. Wala gid may naka-open up sini may lang kay ara si Vice Mayor Elced Familiaran, no? Natukiban may ara gali mo taga DSSD naga hililipos lang mo mga apa. Action Firing Line. Ang traffic enforcers poso personnel kag iban pa nga paidalom sa next batch sang surveillance testing subong nga weekend mga kaaksyon. O are ti taga traffic enforcers naton diri ini sila mga pigado man isla mo. O ti ko may nag-positive dira or mag-positive dapat buligan ini sang DSSD gida nga matagaan sang ayuda ini di kay posipusan talang.
Pero mga muyo kita iya nga wala sa may magpositive sa ila kay ti problema man na naton gyapon tanan diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. Sa probinsya nga balita kadamuon sa mga city governments ang Kabankalan employee guro ini nagpositibo sa COVID-19 no naglabot na sa 26 dugang mass testing pati gayunon sa Huwebes nga adlaw. Action firing line. No naglala pa yang opisina sang Kabankalan ano natabo didto man naumpisahan na ni sa tong assistant engineer mo nga napatay sa nagligad to nga simana. Kag diri karon sa Bacolod Bakaksyon tutukan tagid ni. Ano ba lang preparation sa aton nga PNP sa pag-umpisa sa bulan sang Disyembre? Crimes against property. Ano ba lang preparation sang kapulisan kon mag-umpisa na ang Misa de Gallo? Today, according sa aton sini nga IATF, pwede na ma-open sa idalom sang MGCQ ang mga beaches nga ginpasiraman diri sa aton tinalikdan nga sinimana. Action firing line. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon masuroy-suroy ko kadali lang sa nasyonal mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ariyo kay sa balita nasyonal kundi do kasadya gini sa mga red tagging nga ini nagligad nga simana. In fact nalakip ta diring mga ngalan sa mga artista. And kahapon o kon Domingo napatay ang bata sang Bayan Muna nga representative nga mo si Jevelyn Colliamart mga kaaksyon. Colliamat. Sa diin mga kaaksyon nga ginaligar miyembro siya sang NPA. Kagabi, si Presidente Rodrigo Duterte na nakabuhi sang istorya sa mga ambalya identified ang mga oposisyon nga mga lawmakers. Labi ini sila ginakabig nga mga legal fronts sang Communist Party of the Philippines mga kaksyon. Nag-react diri ang Commission on Human Rights o CHR. Labi na gid ang listening nga spokesperson nga si Jacqueline Digia. So no, sa kay CHR sa gina-warningan ko ang gobyerno sa ila sini nga mga ginahimo nga red tagging. Sa endangers lives sa sini nga mga tawo. Kulbaan sila dasig sang CHR no basta ganing gobyerno maka dayon lagwa bro kung may police mapusilan abe dun di mo tigaling kay CHR galing sa prangkang istorya ginporma ini sila agod magpangapin sa mga ginapigos amo nang ila mo no amo nang ila basi matingala kung lang nga CHR once ganing may mapatay ng authority do gahipos lang ang nagpatay adik ang nagpatay terorista. Pero kung may mapatay gini nga adik, may mapatay nga terorista, may mapatay nga mga against the government, ululot do mautod ang ugat sa taga CHR. Tige kuan na sila gintukod sila gani para magpangapin sa mga ginapigos nga mga kubos diri sa Pilipinas. So diri makaksyon sang ni Digia makaksyon a kind of a sweeping sang generalizations ang ginahimo sang gobyerno subong batok iya sa sininga mga tao. Dapat ko nang banidigiya mag-observe man sang principal distinction, delineation ang gobyerno hindi kay sagil ang taya pang ridtag sa mga ini nga mga tao. Action firing line. Sadya nga obrani nagaamat-amat singki subong haw no ang sitwasyon ti ang mga ang lain pa di kiti napatyan ang anak pa sang Bayan Muna representative daw kahalata na gid katama. Anyways, ang ato lang naman diri human as we are, dapat maghang panay kita no respeto sa isa kag isa. Kag kun mo gimaning sitwasyon subong san upat ta mag-inayuhay man, no? Gobyerno kag ining mga amo nga grupo, gintinguhaan naman kuno tani ni sa nagliligad to ang pistoks. Galing kay daw na udyok gito duway gid na tigayo no. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa nasyonal si Presidente Rodrigo Duterte ginbulgar yaho. Ginbulgar sini nga may mga kapulisan didto sa may Zamboanga del Sur nga dihon sa karon nga buhion liwat ang kuratong balilinggang. Ay gali, Portino, nakuha ni Duterte mga aksyon sa intelligence community
ang pagpanilag sining nasambit nga grupo. Kag sila mani ang nagauyat sadto suro sa report sang Uzamis Gangman. Ti gusto ni Duterte nga pahibaluon ini mga pulis sa mas temprano pa nga hindi nyo na pagpadayunon pa ang inyo sining plano or else basi gusto nyo mapatay temprano pa. Action firing line. Fuerte no ang bali ni Duterte, better shape up or basi gusto nyo mapatay ng maaga. Amo nang palayagya sa mga pulis nga ini nga naga-amat-amat kuno kang nagahimbon-himbon kag may plano nga buhion ang Kuratong Balilinggang. Ang Kuratong Balilinggang involved sa pagpang-hold up, carnapping, robbery, kung ano na lang ang mga kriminal nga kriminalidad nga ginahimo hindi lang dito sa may Zamboanga kundi around the nation. Action firing line. Kwarte ni kadelikado sila sa una ining balilinggang nga ini mga kaksyon. So kabay pa nga matap na ini sila kay base tuod man. Gin palayag pa diri ni Duterte mga kaksyon nga konpatsyon gidman sang kapulisan sanday DILG Secretary Eduardo Anyo kag Defense Secretary Delfin Lorenzana ti anong labot ang Pilipinas magatindog man sa gihapon. Nga namuno yaning si Lorenzana kag si Anyo nga posible pamatyon sang kapulisan. Ti kay kwan ini ang DILG ti may poder sila kon kapulisan ang pagahambalan. Amo man ang DFA mga kaksyon. Gintag name inis lang adwa ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi gid mismo. Kay basi sila ning intel ni Duterte bla nga nagahutek may kay Duterte. Action firing line. Bantayan tani kay imbis naga hilapit ang eleksyon sa 2022, may nagaginuwa nga mga bag-o nga mga istorya like balilinggang nga inyo. Sila man isunang mga grupo ginatudlo man sa mga kidnapping mga kwarta pero ginagamit sa iban nga mga politiko. Action firing line. Balantayan ini. Anyway, sa iban nga balita makaksyon, aryo kay nagakabalaka subong si Representative Mike Defensor sa posible pagtaas ng HIV/AIDS diri sa pungsod Pilipinas sang panahon sang pandemya. Siya kadamo abis ang wala nakapatest na subong, wala nakapadulong sa tagsa-tagsa ka mga hospital na nago man guroy. Siya basi makibot kita pila ka adlaw dumamo ini sila kay nahadlok magpadulong sa ospital ka magpalantaw sa ila sini kaugalingon. Action firing line. Subong I understand action an naga-celebrate kita sang World HIV/AIDS Day, no? Subong nga adlaw. Now, amo ning nagwa ining report. Ang National AIDS Registry nagpalayag April to June 2020. Ara lang sa 934 ang nakapacheck sa ila kag nagsulod sa data nila. 68% ang pagnubo sini ikumpara last year nga naglabot sa 2,938. Kag inatingala pa ko gani nga amahambal nga nagakabalaka ka kay kung ikumpara mo last year 934 lang ni subong. Ang bot silingon ni Defensor diri base ang iban wala lang nakapalantaw kay nahadlok magwa sa ila puluyan. Action firing line. Palantaw na kamoto kung gabatsyag kamo nga daw mo ng feeling nyo. Ang HIV kagang HIV/AIDS di ko na paghambal kung din halin ini nga balatian. May nabaton ko information may bulong naman ini, no? Pero tiyan mo na, dugay lang ang panahon, ang sagi, bisan ano lang ang mga tulo testing, ginahimo lang sa vaccine sini, bulong sini, tanan nga mga kasapatan, ginatestingan. Action firing line. Ang Pilipinas mga kaaksyon, si House Committee Economic Affairs nga nagduso or may ginpatigayon ini nga duha ka bersyon sang Bayanihan 3, no? Economic, para sa economic kag bagyo, sang pungsod Pilipinas nga nagasalanta diri sa aton. Amo si Marikina Representative Stella Kimbo. So diri sa ila nga dapat magdugang sang 400 billion pesos ang Pilipinas para sa Bayanihan Act number 3. Kaya nga kulangon gid ang 4.5 trillion pesos nga pondo for 2021 nga budget kung lantawon mo ang problema kag economic problem karon diri sa pungsod Pilipinas bangod sining pandemya. Action firing line. Sano pa diri sa kay Kimbo magka-aksyon ang 400 billion pesos tungaon ini or bahin-bahinon sa duha. Ang 300 billion para iya
sa COVID-19 nga bulig. Ang 70 million para naman niya sa disaster nga nagalinabay sa aton di mga bagyo, linog, bulkan nga nagalinupok kag iban pa. Action firing line. Ang pamangkot diin makwa pundo. Ati mangutang naman ta sa iban nga pungsod. Action firing line. Ang pinaka-latest today nga COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas, may ara na kita sang 432,925. Ang bag-o today, 1,298. Ang nagapabilin nga positibo, 25,725. Kag ang naka-recover, 398,782. Kag ang patay, 8,418 mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Aba na mga happenings dito sa national mga ka-aksyon, i-share ko lang ni gamay sa natabo man. Sige, itira Action Helms kaya may i-share ko natabo sining mag-asawa dito sa Siboho, nagkaladakpan. Day mile. Padayon ka muna ka pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Borden. Kini nga bahin ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at sabon. I-share ko lang ni gamay bla para at least may lesson kita nga makuha sinadri mo. Ilabi na gid sa mga asawa kag bana nga hindi kontento sa ila sini nga mga partner in life. Action firing line. Dito sa Cebu mga kaksyon, isa ka asawa kag ang iya sini kirido ang nadakpan sa isa ka motel. Action firing line. Ang istorya amo sini, no? I-share ta lang ni. Actually hindi naman ni gani bag-ogid sa palamatin anta. Ang asawa nagatrabaho. Ang bana medyo nagaduda na Action Helms. Paglakat sang asawa, likom sa iya ihibalo, ginsundan siya sang bana niya. Sus na naman imo nga way man to siya kadiretsyo sa ginaobrahan niya. Ginpangita. Uy, may nakakita ka nakatudlo gid. Ginsunod. Bauti atogid sila sa motel upod sa iya sini kirido. Action firing line. Sang natumbok na sang bana nga ang iya asawa amogid ang upod. Si man pa balang bana blaho? No? Si man bago pa na oguro to ano sitwasyon basta gaobratos ba no sakay-sakay barko abi ano. Nagkuha siya ka pulis. Agod mangin legal. Wala niya gingamit ang iya sini personal nga kaugot abi nga like sa iban abi nga may bit-bit nga 45 38 kung ano klase armas kutsilyo man daw kon binangon pamahala na ni no ginsulod ya bi kag ginpatay ang ang asawa niya o kon ang krido duha abi waya na ginhimo gingamitan niya sang legal nga pamagi. Nagtawag sang pulis. Ginsulod ang kwarto. Bao, susko. Diyos ko Lords. Ang kirido ti damalagyo pa. Pagbuka sa pirtahan, dahil niya bong kalas kag madalagan tani. Tanong mo na kay pulis ang stubang mo da. Mano kada, dakop. Pinangita nila ang asawa. Wagin makita ng asawa. Action Helms, inayawan sila kasuhot sa mga katre, mga banyo, kung ano to nga mga hulot-hulot to. Action firing line.
Hambal nila way manggali upod dadi hambal sang pulis sumala ka guro sir. Namo na blaw. Siya diya way gi ko nagsala sir. Ari gid diya sir. Ari yung may pamatuod ko muni. May nagkalas si Kisame. Ang asawa aksyonan ato nagapa-hapa sa Kisame. Action firing line. Lumusot sa gamay nga buslot. Sus ko Ginoo ni mga bahay nga ini. Kagini mga laki nga. Dakop sila nga duwa. May mga edad naman ganiya. Da mga tag 45 naman ano pagid-abing pangitaon kon sexual arousal abing nga ginatawag. Action firing line. Kido ka mga tigulang naman. Anyways, ang ginatawag nga sex nga ginatawag mag-action, hindi niya binastos ato na. Why ba niya matter kung pilang edad mo? Ti ayos lang nga duwa. Kamanga kanugon, no? Kanugon gid ka tama. Ako wala na ma-share ko na sa inyo at least pero iniblang saludo kitas ba na kay wala gani nila gingamitan, wala niya gingamitan any nga mga patalom dira, armas lutang nga ibutang niya sa iya kaugalingon ang kwan abi ang hustisya abi, no? Ginagi sa pulisan ti failan gid sila kaso ang ila sining atubangon. Action firing line. Hay sus ko kaluluoy. Diri sa aton sa ligan may nagkalinabo man mo, damos na bla. Ti kamo da sa nagapamati. Unta tanyo na, no? Hindi niya pagsigiha kay wala gid may maayo nga madulot da. Action firing line. La 7:33. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, diri sa aton sa Bacolod mga kaaksyon, again, ginatutukan ko giniki nga, kadelikado sa nimo. Kahapon sang aga napatay ining 17 anyos, ginluthang dira sa barangay Villamonte, Bayanihan, kag as alleged, ini siya ang may mga warrant of arrest na. Sa minor niya nga edad, hindi siya pwede masulod sa prisuan. Because ang ginatawag naton laye nga nagaproteher sa mga minor di edad. Pirmi lang siya ginabutang sa SDC bla. Tapos nagasaka siya kag magpalagyo. In fact, gintawag siya nga ngalan aksyonan nga si Spider-Man. Action firing line. Spider-Man uso sa tawag siya. Gintero patay ining ginatudlo notorious nga kawatan. Pero kay nasang aga ginayo ta sa Action Eden Abuso Patrol, ginpadulungan tang puloyan na istorya nato ng Iloy. Ang nga bata gali suno sa Iloy ha. Nagapulopongko sa motorsiklo, ginlabyan kag gintero, may naga-apir-apir pato ko naghambal nga igo man do ginpraktisa ni labing bata abi pro allegation sang Iloy ha. Ang suspect according sa Iloy nakabunet. Pamangkot tadi nakuhaan sang items ining bata nga ini inablangkot in the act bala or akot in action abi nagasaka sa pader or sulod balay or sa compound or nagabitbit ka bike nagapasan ka TV da no nga sitwasyon abi nga gintiro ini siya sang tagbalay. Action firing line. Amo pa nang dapat ginaton tutukan anyways. Background ko lang na. Kay sini nga Disyembre mga kaaksyon, di naman bag-o sa aton nga bisan to ng Disyembre damo kwarta ini nga binulan. Pero matawag naton iyang ang tawo kung kisa nagapangita gid kwarta sa maayo nga paagi may araman sa malain nga paagi. Action firing line. Di may ari ka katabo sa aton nga sudlon ang balay. Once nga bumato ang tagbalay, patsyon ka sa mga kawatan nga ini, ti ka delikado katama. May mga bukas kotse kita dire, no? Kung ano na lang pati gani mga side mirror sa motorsiklo, malabyan nila nga daw namin inapanglungi na sang ibanda. Action firing line. Subong pagdiri sa Bacolod kun iuso grabing bike di subong. Ginapang agaw ang mga mountain bike di sa Bacolod subong. Amo na nga kadelikado gid sa Bacolod kon kriminalidad ang paghahambalan. Action firing line. Ano ba lang prevention nga ginaigahimo or pagahimoon sa Bacolod City Police Office angot sini mga kaaksyon? Online sa firing line. Sa aton nga linya spokesperson sang BCPO, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good evening. Action Brian, mayong gabi ng kapisaton ng mga kaaksyon sa pugos natatapos staff management ng Action Radio diri sa siyudad sa Bacolod on behalf ng among Director Police Colonel Manuel Alcano Presido sa aton tanan Action Brian mayong gabi.
Salamat gid sir sa imong sining time tonight. Sir, anong preparations ang PNP naton? Hindi naton matago sa bulan sa Disyembre, sometimes may ara sa mga kriminalidad kag more on mga kinawatay. Hold upan kag iban pa abi nga gakatabo kay do need naton kwarta abi sir. Ano mga preventions or ano abi mga assignments karon nga ipatuman sa BCPO sa kapulisan do sir? Action Brian, salamat isang kayunay nga nakahambal kita diri sa inyo programa sa Action Brian. Una sa subong Action Brian, we are still on full alert status. Amuna nga may ara kita surveillance swab test nga ginconduct sa mando sa aton nga Deputy Organization ni General Villacorte para masiguro naton nga nag-duty naton nga mga personnel wala o kung hindi infected sa COVID kay we are on full alert status. Kag sa subong Action Brian gaapilar kita sa aton nga Emergency Operations Center. Kaya may ara kita dira sa mga personnel na masusobra mga 144 ini sila nga mapaamat-amata ni download sa aton nga mga police station para magamit naton sa patrollers, magamit sa rekorida, magamit naton sa aton nga mga law enforcement operation. Kay 100 is kadako is a big thing para sa aton dire sa Bacolod City Police Office. Tandaan ta Action Brian, 46% lang filled up kita. So kakinanglanon pa kita sang 66% So amuna ka jutay ang aton subong diri nga personal sa Bacolod City Police Office. Pero despite na jak tutugin hambal mo Action Brian, gataas man ang crime against property. Kung tanawon naton sa aton nga crime stats, amo gina siya usually kay hindi manigar Action Brian pag amo ni mga binulan madamo kita bala sa mga kauturan nga nagapadala halin sa sagwa. Yes. Kaysa hindi man manigar nga ang iban kisa mapost pa bala sa aton dira sa social media, mapost pa sang FB every time nga makabaton pakay mabaton nga regalo. Thank you. They don't not knowing Action Brian nga part na ina sang monitoring man sang aton nga mga kauturan bala nagapamintaha. So pero sa amon Action Brian di tagin man naman ni iban malipay man gid makabaton kabla sang bagong sapatos, bagong relo, pero sa on the other side sa subong madamo sang wala sang trabaho, madamo sang pigado, di manigar nga may ara niya makapaminsar sang hindi maayo. But still sa subong ang aton nga mga personnel, ang aton nga office personnel ginaobligahan na mag-duty panggabihan. Kag ang aton personnel na balko na on full alert status, wala kita sang live subong Action Brian. Sa inyong pagpanilag subong sir, may bago nga mga estilo abi ang aton sini nga mga utod nga nagapamintaha sir sa amo sini nga panahon, may mga bag-os labli nga style agud hindi sila madakpan or para makahimo gisla sini nga krimen or crimes. Action Brian, ining mga kauturan naton din nagasulod sa Bacolod, may ara kita Rogues Gallery sina. May ara kita nagdira na known na nga mga personalities, the same man ini sila gihapon. Amo na Action Brian, ang ilayang offense o kung ila sala na piyansahan lang. So gagwa balik sulod nang ni sila gihapon dira sa aton nga mga prisuhan. Sa nabal ko billable ini ang pagpangawat, then at the same time ang iba sila nagkala-dismiss. Kay mostly sa complainant naton makapile sang kaso pero wala nagapursige nga mag-attend sa aton nga mga court hearing. Kay labi na gining aton nga mga iba naton nga kauturan Action Brian nga mga negosyo, may mga lago nga transaction. Imagine mo ang buol ba sang oras sa mag-attend sa mga court hearings, but not knowing na ma-dismiss ang kaso, still problema taman ina sa gihapon. Kag may ara ba kita diri nga nagagamit pa sa mga minor de edad. May ara kita na monitor diri sa siyudad sa Bacolod, either using minors considering nga they are protected by Republic Act 9344. Pero may ara kita mga intervention, no? May ara na full condition kita sa atong DSWD. Kag ang isa sini sa even though nga ang natabo sa nang liga nga Domingo, ang on the other side nito may Marico naging man ini ang aton si alias Spider, considering man aton nga minor, pero isa ini siya Action Brian man, no, sa
madamo isang kaso kung pagpangawat diri sa sudad sa Bacolod ang paghahambalan. Amo to nga medyo napuno naman ang mga nabiktima niya sini labi na gid ang wala nagapile sang kaso Action Brian. So amo to nga sa aton nga pagtan-aw is a personal grudge ni natabo. Lesson learned man dira sa aton mga kauturan nga madamo sang pamaagi balaya makapangita kita sang ginawala hindi man tani sa pagpangawas hindi manigar may naara niya nagatumar sang kalain sang buot ya sa inyo nga naga panguha sang hindi nyo nagapangawas ina gid pangabulayan ina nila kag di ka suban ka kululbaan ining wala nagapalit ang kaso nan amo gina kaya may mabasi mabalos. Anyways, sir, although nga medyo strict ang aton sa pagbiyahe sa mga eroplano subong man sa barko naton, pero sir, may na-monitor ka mo nga mga import abe ang delikado sa mga lagko gid nga mga hold upper kag mga robbery gangs bala nga nagapang sulod-sulod gid sa mga bangko naton, sir, kung kaysa. Sa subong Action Brian wala kisa ng monitoring considering pila man ba kita kabulan nga naka-lockdown. Yes. Kung ninyo makita every time sa subong maggiyo ka may mga ara kita backtrack o may mga tracking system kita. Isa man ini sa nagapabudlay sa ilang mga movement. Other side nga namo siniga kadili sa travel pero ang mga kauturan nga nagawa sulod ilabi na gid pangayo madali man naton ma-monitor kay kanambal ko we have rogues galero o kung may ara na kita mga pictures siniya mga grupo nga nagadiri sa sudad sa Bacolod nga sa subong hindi na ya-aktibo Action Brian. So meaning ang monitoring subong sa BCPO more on mga local nga mga hold up men, sir. Daw identified naman sila kay tibi mga pictures or sa Rugs Gallery na ninyo. Damo man na sila. Yes, Action Brian. Kag problem tayo na-update ina on weekly basis, ga-monitor kita sina sa ila. At sa same time, na-activate man naton ining aton balang mga asosasyon diri sa aton nga sa mga housing nga dapat mga-connect man sa barangay nga magabulig man sa aton. Labi na gid nga kulang kita sa mga personnel ang ilang serbisyo, labi na gid kung kagabihan kinanglanon gid. I see. Sir, nagsulod lang sa mind ko bala, no? Ano man may sa pag-intindi nyo, sir, anyway, first time nga may napatay nga suspect sa mga pagkawatay diri sa Bacolod. Ano, sir, may group kita diri, kaya na-mention mo ba si bad trip to nga pamilya nga ginbiktima nila, pero may grupo kita, sir, na monitor abi nga nagapang assassinate lang sa mga suspects ang kinawatay sa Bacolod or daw ka-isolate lang abi? Yes, Action Brian. Gina-consider natin ini nga isolated cases. Hindi manigar, ang mga ganing ko Action Brian, ang mabudlay, ini mga kautora nato nga bala na yung ang nila prinsipyo sang una pabalaya, tradisyonal nga ngipin sa ngipin, mata sa mata. Ngari inayagya, kung yung makauturan kita yung amo na ila pagpapati sa kabul, kay kung bisa gambal sila nga niya, kung paagi ta pa ini sa legalidad, kabudlay, kadugay, magasto, usik sa simpo. Totoo na Action Brian, kung experience naton sa aton sa nangingipi kita sa una may ara iya yang matimingan ka ng nilaya muna na siya kaya mahatak man sila sa hostisya according sa ilaya nga pamaagi inaambal sa identify naman ini nga mga grupo ini mga nagapanulod-sulod ini sa aton mga panimalay amo inaambal ko nga halong man sila may ari tawo yang gadumot madumot ya labi na gid ina mga propiedad ina mga kadula sa pinangabudlayan na nila hindi man ina manami nga kwaon mo lang ya sa mapos nga pamaagi Action Brian. Ang imo, sir, panugyan abi sa mga kauturan naton na sining basi pa lang, no? Kay sa nambalta na amo ni ang crime stats mention mo kay na medyo nagataas man by the month of December. Ano dapat ang mga precautions man himuon sa tagbalay kay not all the time si police ara man naga visibility patrol mo kalapad sa Bacolod abi. Action Brian, una bes, ang akong permi ginapilar sa ila, na magpatakod sa CCTV kung masarangan man ang pangaton ng budget. Sa subong, barato na naman ang CCTV, XD naman ina. Kari may mayara kita, pwede mapatigayon dira kung gusto nila, kung pinanglanon di sila sang CCTV, mayara kita ma-recommend dira sa ila para mapadasig ang pagtakod. Yung at the same time, Action Brian, hindi din pagbayaan niya ang balay. Dapat may pabilin gid maski isa lang ya katao. Kag sa ingin ang mga abandonado bala nga mga pamalay amo ni usually ginabikwan nila ang usually nga ginasulod nila kay thinking nga wala dira ya sang tao. Pero amo nambal ko dapat well lighted ang lugar, hindi dapat sa pagbayaan, may CCTV
At the same time, kung may mabaton kita nga mga regalo, kung ano may na, mga packet, mga karton, hindi naman pag-i-post sa media. Even though it's a blessing. Maraming nagpasalamat kita, pero sa subong nga paninpo, no, ginamonitor na subong sa aton mga kauturan. Oy, may nag-abot nga package, oy, do bago yang rilo. Hindi ka na inasubong pag-ubraw niya nga sa subong yang kapigado sa panahon ng sundayan. Aha. Sir, makambyo lang ko gamay, sir. May mga plans na kita, sir? Layo-layo pa man ng December 16. Pero ang ginapangayo sa simbahan to nga dapat mag 11 to 3 abing curfew hours. Pero doon ako chance maybe siguro nga paboran gid man in fact ang oversight committee doon nagpabor sini. Ang PNP, sir, ng mga preparations na sa mga kasimbahanan diri sa Bacolod, sir, sa Misa de Gallo. Action Brian diri sa atong siyudad sa Bacolod. May aron na kita deployment plan sinaya sa simbang gabi. Annual na naton ginaubra pero sa subong may additional kita guro nga idugang dira. Ini nga aton yung mga traffic, ang aton yung mga bitaw, at the same time, ang aton yung mga force multiplier. Idugan nga aton sina-deploy, at the same time. Nautod si Sir, balikan naton, abi. Action firing line. Okay, at least temprano pa ma-inform tang publiko kung anong dapat nga mga pag-abuhaton, ano? Para avoid kita, no? Sa mga insidente nga kaangay sini, may sir, balik dira sa imo pasensya, sir, nautod kita. Yes, Action Brian. Dito na ta, sir, sa mga plans, So sa ginambal ko na Action Brian, may deployment plan na kita, and that is annual na itong ginaobra ka na ito, ginaobra na yun natin. May mga changes lang siguro. May mga rerouting sa atong traffic, deployment sa aton yung mga bitaw, kung kulangon pa, mag-deploy pa kita sa aton yung mga force multiplier. Kaya ini sila willing, hindi nga magbulig sa aton ng mga kapulisan. We are still waiting kung ma-approve sang National IATF ang pag-adjust sa aton curfew during Misa de Gallo nga instead ng alas 4, alas 3. Yes. Kag we will implement sa number kung ang aton tanyang mga personnel, even our office personnel, i-deploy naton just to make sure na ma-maximize naton nga mga security kagula sa mabiktima dira sa mga pagpangawat, mabiktima dira ya sa mga pagpang-hold up. Hindi manigar may area gyapon niya mga kauturan naton nga gapamantay lang, gakuha lang siyang timpo. Ini mga kauturan naton nga mga may malay nga tinutuyo. Kansa man lang kag opportunity mong alas 10 madulom pa ina. Mostly diri sa ginaagyan ang aton dira nga pag-travel nila may ara mga lugar nga wala sa mga suga. So we will deploy sa aton nga mga personnel nga magarunda. May ara kita yung assistant desk nga ipahampang sa aton mga simbahan. I see. Sir, if you remember, I don't know kung diri ka to during the time, siguro mga 3 to 5 years ago na nakaligad, may isa to kadalagita nga ginpatay somewhere Handumanan or Felisa, Simba de Gallo lang to tani mo, gin-rape ka ginpatay kung di ko magsala, sir. May sa sina nga mga lugar, mga Granada, Cabog, Handumanan, medyo lululigwin abi nga mga lugar, sir, anong mga plans sa di, sir, man? Una best reaction, Brian, tako na ligwin man nga lugar. Ining ang atong mga kabataan nga magsimba dira, mas manami siguro maupdan gid sang ginikanan. Amo nang isa sa aton dira ma-advise sa ila. Pero para patrolyahan taman na gyapon nga mga lugar sang aton nga mga kapulisan, pero dugang security measure sa mga ginikanan, hindi man kita magkumpiyansa. Yes. Mapababae, mapalalaki. Ugtan ginaton pag may simbang gabi, kasi alas 3, alas 2:30, galakat na ina. Kung alas 4, alas 6, madulom na ina. Hindi man naton pagpabayan ang aton nga kabataan. Una bis, hindi taman kidi ibator malang ya sa kunsin o dira, sa pulis na kung may matabo. Dapat kita mismo, maghatag man kita sa nagakayong aksyon sa aton kabataan nga magasigba. Yes, sa Misa de Gallo, Action Brian. Yes, kanami. Sir, at least subong pa lang mismo mga tao makapreparar na. Maybe guro may arama ka mo counterpart, sir, no? Sa mga barangay tanods na ton, kay mas sunado pag ilang lugar, abi. That is why ginambal ko, Action Brian, nga dapat i-utilize nato ng aton dira nga mga punong barangay, mga force multiplier. Takadako sa mabulig nila. Amo lang ini nga syudad. No, sa ako niya na-assignan, nga very active. Ini nga aton mga force multiplier. They are best mili kada gabi mga duty pag ganit sa aton mga stasyon dira. Kag ini nga mga force multiplier, mga volunteers naton, they are willing. Very much willing gid nga mga bulig sa aton kapulisan. Sir, isa na lang gid, sir. Anong aton, sir, nga preparasyon na naman kinagligad to daw napasirato ang sa Punta Taytay nga mga beaches bla?
MGCQ tato. Today, MGCQ na daw ginpahunugutan naman yung magbukas. Pero I doubt kung ma-observe nila ang practice na nga health protocol. May PNP tato, sir, yasign, sir. Yes, may ara kita dira Jackson Brian. May lesson learned na kita dira sa mga nilikod niya si Mana. Kag hindi na kita gusto maliwat pa ina yang mga nagkalatabo. Again, kadako sinayan naman nga imahe naman sa aton dira yang kapulisan ng maigo dira. Still, nagpasalamat kita gin-allowed sila mag-operate but still may ara kita parang 50%. Observe ta lang ang basic health protocol. Then wala man kita untat gihapon nga pag-remind. Hindi pwede mag-serve sa ilim nun. Dako abi ka pamangkot nga MGCQ pwede na. Pwede ka mo yakabakal ilim nun. But you are not allowed to serve. Pwede na saya sa inyo panimalay action Brian. Okay, at least may diya na kita sa buong gabi. Kaga pa nga ba yun, tama na mga barangay tanod, kakapitan. Punta tayo malang na concern ginaton mo. At tuyok-tuyok, mas lagi nagmay, kinambal ng polis, medyo jutay, gidman katama, sir mo, no? Prangkang istorya. Yes, Action Bayan, maski sino, pasalamat kita sa mga concerned citizen nga nagapabalo, nga naga-report sa aton, nabinigay sa Action Radio, kag we will take action kung may mga reklamo nga diraya sa inyong mga purok, sa inyong barangay, sa naga-serve sang ilim nun. We will take action. Kung kinanglan mangin drastic ang action naton, obrahon naton, for the sake na ma-prevent nato ng pagdates ng COVID-19. There's nothing wrong sa gina-implementar sa aton nga mga ordinansa, sa aton nga executive order. Isa naman diri ang problema naton si COVID. Yes. Ulit na pagkontrahon kung ano man mga patakaran kay ini para sa kayuwan sang tanan. Pasalamat kita, we are allowed to operate on 50%. O galing aton mga mulsubong, sa nabasahan ko sa MGCQ daw, they will operate 100%. Yes. But again, dapat mas stricto man sila sa ginapatuman ng mga basic health protocol, dapat istriktihon taman ang mga backtrack ni. At least kung may aragin man, mahapos ang aton nga contact tracing nga pag-obrahon Action Brian. Sige. With that, Sir Pico, sir, salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, sir. Yes, mabuhay din po kayo, Action Brian. Mabuhay po ang Action Radio. God bless us. Action Firing Line. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, BCPO spokesperson, mga ka-aksyon, Sa muna, hindi lang taran isalig daton sa PNP. Dapat mangin vigilante kita, mangin mahinalungon, binantayon kita sa taran nga tiniyon. Batok sining mga personalidad nga may mga malain nga tinutuyo, hold upper dira, kawatan, snatcher dira kung nga situation. Para hindi ka mabiktima, hindi kita mabiktima sining nasambit nga mga tao. Kay prangkang istorya nag-exister ginman ni sila man. Action Firing Line. Ang ini nga mga tao. Sa 7:54 pagbalik naton karon, try naton nga lang buton ang Philippine PCG, Philippine Coast Guard. Kung ano lang status ang biyahe Iloilo to Bacolod, kiti MGCQ kitang Iloilo City nagapabilin sa GCQ gihapon mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:54. Oras. May gabi kay Almira Lima Lazarte, salamat gid. Araman si Alma Agravante sa Bater. Ginasikreto pa nila kaluoy man sang pigado nga nag-positive. Eddie Laos, good evening. Action Bray, monitor kami gyapon ni Nanay Isabel diri sa Caintown, Victorias. Action Bray, happy 1st December. Gani. Yes, happy gid. Cecilia Olio Araman, si Mike Kyle Felizardo Navalyaska. Good evening, Sumbray, watching live here sa Binalbagan. Ramona Azero sa Barangay 35. Cecilia Olio. Good evening, Sumbray. Nagalantaw kami sa Cebu. Salamat. Ana Mandri Gusrob. Hello sir, pwede mo ma-ask ang expert of DOH if it is safety bala ang water sang swimming pool for the virus. Kay may nakita ko nga resorts nga open kag daw wala man social distancing. Ang mga picnic or palaligo dito kag ang iban dira pa nagapangihi or dupla sa pool mismo. At ang inayang sa swimming pool duna naman ginadayang pangihi kag dupla. That's why nga ako duway ko ginayos nga maligo pero may sa swimming pool mo. Parang kagad ang istorya. Jen Oisi sir, good evening Sumbray, salamat naga-monitor. Carmelo Halandoon, daw hindi mayuhaw, maying gabi da sa inyo. Salamat. Jocelyn Arisivita Ulak,
Ray Montiliano, salamat kid. Liberte Biniten Obaldo, good evening Sumbray, monitor lang kami di Estoms 4 Mansilingan. Iska Bakuyo or Baguyo, Christmas is just around the corner. It a few weeks to the new year and you're planning to vacation or you're traveling or adventure with your family and friends. Have a wonderful time this period. Negosyo tong yagali sorry. Kasabad ni sang sagi kapos ka negosyo no. Sino ni si Iska ano ni man? Baguyo man. Camilo Halanduon, tong Buran Tuario Aksombray, good evening lihog lang great Barangay Kapitan Edgar Tuario. Sang lalagsan na Castellana, ang wife niya nga si Ria Tuario, sa mga kids sa RR, aming Princess Kagzia, Tatay Tinoy Tuario, kag Nanay Rosie Choi Pulion kag Chay Putot Baltazar. Araman si Joray, nabasa ko na. Jovi Monares, watching, good evening na The Action Bride. Salamat. Leo Tawalan, happy birthday Evelyn R. Ragrag Zamora, Nicor, Manghanoy La Castellana. Pati Delphine, salamat gid. Ivaniza Espuerta Giliang, good evening so Brian, lihog lang tamiyaw mga paryente ko family Budios, Dilatore ka Kulanggoy, dira sa Hacienda Pasita La Castellana, ga monitor gid sila, God bless. Rosalina Arellano Espadero, Andro Manggilan Villarosa, good evening so Brian, nagkano ta subunghaw, great lang family Villarosa, da sa Talimagaw, halong kamuda pirmi. Salamat. Pinky Holto Pilye, good evening Sir Bry, tune in gid kami always sa program mo kag Action Radio Family Pilye sa Barangay Tangob. Honto Pilye kag La Carlota, thanks by Bry, more power and kag God bless. Sandro Baroy, good evening Sir Bry, monitor lang diri sa Hausa, keep safe lang, God bless. Salamat. Virgie Olpinda, Action Bry, monitor always gihapon diri sa Celine Homes, keep safe gid always, Action Bry and God bless. Si Edith Diket, good evening Action Brian Morden, kindly shout out Diket and Joso family, avid listener from Airport Subdivision, thanks gid, salamat. Chris Vilbat Reyes, good evening Action Brian, watching live East Homes 3, Barangay Stefania, Merry Christmas Action Brian and God bless, same to you. Sir Rene Valiao, hi salute to the husbands, self-control and patience over eager. It takes a great-souled person to persevere. Good evening, idol, si Sir Rene. Gani man, na-control yung ang kagalingon niya. Alex Montesa Araban, Elnora Castellano, maayong gabi, idol, Action Bray, maayo man gani nga natruhan siya, agod hindi na madamo nga mahalitan. Ya galing di malas gid siya, wala gid na rason nga ara da siya sa amo sina nga oras kabata pa ti mirisigid. Arlene Niegos Tavera Raman, Joseph Oria, Des John Pilyunes, good evening Action Radio Bacolod kag Action Brian, monitor lang kami di sa NCR, kumusta lang taga Sipalay kag Pilyunes family. Araman si Glizer Barcelona, good evening Action Brian, we're watching live. Nanay Led Barcelona, God bless you always. Salamat. Elnora Castellano, patamyaw lang ko sa akon pamilya nga walang sawa nagapamati sa imo nga mga report firing line. Sa Manapla, estilo ka Castellano family, halong idol. Salamat. God bless. Joey Padios Bisada or Basada, good evening Sombray, watching from Victoria City. Salamat. Si Christ Kerry Paul Javier Tanatan, naga-monitor man sa San Enrique. Merry Christmas and Godspeed kuno. Thank you, good. Juray Montiliano Araman, permigid kami pamati sa Victorias sa inyo nga estasyon, Action Bright. Salamat. Maria Fe Maravilla, happy listening man. Merry Christmas from Palawan. Ferdinand Aguirre, good evening so Bright. Maybe it's high time nga mag-install na ang Bacolod CCTV sa mga main roads kag mga area nga wala suga kag rampant na gid subong ang kaso hit and run sa Bacolod, like recently natabo kagabi sa Lacson Street. Gani. May mga CCTV na actually. Ang pamangkot ko gana. Oo. Si Oak Ridge Bartolti. Ano na ngalan niya? Bartliti. Ha?
Good PM Aksyon Bray, please ang ferry kuno as sked Iloilo. Ang schedule. Sige, try ta karon ko malambot kasi Sir Ludovico Libredilia. Rose Milag, bayang gabi sa tanan Aksyon Bray, salamat. Obi-Wan Kamuti, Aksyon Bray, good evening, monitor lang kami diya. Angel Rico Perto, watching from Woodside 1 Alhis Bacolod, Aksyon Brian Morden, thank you, Gid. Brian Ortalia de la Torre, salamat. Rose Gargar, good evening, Aksyon Brian, pa shout out please kay Idol Gargar nga naga-relax pamati sa Aksyon Radio, kag kay Aliza Gargar nga naga-answer module. Me watching live from Villa Cecilia, Taculing. Wow. Thank you, Gida, sa inyo. Si Merly Dolido Magallanes Araman, Emma Arquela Kelstrom. Good evening, Sir Bry, watching live from Sweden. Sir, wala kami benefits anoniman. JR Toledo. Sa diin ka, sir? Kindly nga dapat may benefits ka sa na amo na pamangkot. Sige. Ma-relax ganay gamay ang puwak ko, mabalik ko dugay lang kamuha kayo mga issues pa kita. Las 8:02. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Aksyon Firing Line. Naga-monitor sinima tiniyon makaksyon ng aton sinima kulturan man preparar gali kita no kay manawag kita may ara kita sang SAP tonight no. Halin sa kay 0525 good evening Sombray, monitor lang kami dire barangay Nagasila Carlota si Boy Salmorin Mercy kag Esther de los Santos kag Carlos man. Salamat dira sa pag-monitor. Maayong gabilan kayo 7127 good evening Sombrayan, more than monitor kami di sa sitio Adjavo Barangay Bunga DSB. Ba, grabe, ginalakat ni Sona da tabok to sa Manbanaw, no? 8756, good evening, Brian. Monitor lang ko di si mo taga-Gab. Si Rowen Del Mundo, sang Barangay Caran Roma, Pontevedra, Negros Occidental. God bless. Diraman sa inyo. God bless para sa inyo. Last one, halin kay 1298, good evening, Brian. Mas lang ko balat, tani, kay kagapon nagdaog ko sa SAP ARB, tapos naka-text naman ang pala. Okay, ma-wait lang ko Japon nga ma-send ka mo sang name sang sender. Anong ganing bot silingon sini? Daw nakasend na guro sila kay antes na sila magpadala. Napadala na mo. I-check mo lang to kay anong sender selection J? Magi ko di Action Radio. Si Madam Marnie. Si Marnie Kiraw. Si Madam Marnie Kiraw. Doon lipat ko sa apelido ni Madam Marnie ba? No? Sige, congratulations. Sige, subong matawag kita sa SAP. May SAP na subong. Ara na sa linya. Okay, huwagig ko nga info. Online sa firing line. Nalagi lang pasensya. We have on the line si Commander sang Philippine Coast Guard, Sir Lodovico Librilla. Sir, good evening. Sir, good evening. May nagdiman sa tagapalamati sang Action Radio. Pasensya, sir, ha? Pasensya. Pagtawag mo kayo, sir, on board ako, abi. Sir, may changes sa aton sining classification, sa quarantine. Bacolod from GCQ, nag-MGCQ na. But ang Iloilo City still nag-GCQ gyapon. Sir, may ang biyahe na ito, may mapagbago or the same ang aton sining schedule? Actually, Action Ryan, diri sa aton sa Bresco, ang paskap natin yung nagdugang isa ka barko. So, ang ocean jeep natin, meron sa biyahe 545 sa... Hello? Hello? Yes, go ahead, sir. Pamati kami, sir. Oo. Bali, ang ocean jeep natin, may biyahe na siya, 545 sa aga. So, amunang changes na sa aton biyahe sa Bresco. Okay, wala sang pagkambyo abi nga stop anay ang biyahe kaya mo sina nag-GCQ kami gyapon may mga ara sang mas stricto pagid nga protocol dito sa Iloilo. So far why man ya sir no? So far diri sa aton wala man gid changes kay kasunod naman ta sa guidelines and protocol sa aton LGU diri sa Negros Occidental. Kay hindi pareho ang hindi synchronized kumbaga ang quarantine classification naton dito sa Iloilo. So why dapat sang kabalakan ang mga gusto magbiyahe Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo, sir? Sige lang gihapon, laging problema. Sige lang gihapon na Action Ryan. Ang sa sir, ang sa Toledo to San Carlos, sir, kumusta sir ya? So far, wala pa gihapon sir, no? So far, Toledo going to San Carlos and San Carlos to Toledo, vice versa. Wala gyapon ta. Wala gyapon. The same lang gyapon, Anyway, sa muna namon, sir, kido kadamo, giday namangkot daw, aware gid sila lang nga base may bag-uni, kido nag-lower down ng aton sining quarantine qualification, modification diri sa Bacolod. Ang mga kinahanglanon, the same, QR code, ID, kag health certificate, ang mala nagyapon, sir, no? Yes, Action Brian, ang mga requirements natin na mumangyapon. So, dapat secure gid na bago sila mag-biyahe. Sige. Dira lang kami astanay, sir. At least nabalaan naton nga wala gid sang pagbago despite nga may pagbago aton nga
quarantine classification. Mayang gabi, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Mayang gabi man, Action Brian. Magandang gabi man sa tagapalangan sa isang Action Radio. Sige, sir. Action firing line. Okay, ang nagapamangkot kay Nati, way kamo dapat kabalakan. Tuloy ang biyahe. Duway ginman mo, way ginman dako nga gin bag-o ginman name diri sa aton guro tiya mo na ang pag sulod sa mga malls naton nga gin pasangkad na gin siya. Though wala beaches naton, curfew hours may mga changes abi gamay. Do mo amo malana from biyahe the same lang. Ha? Action firing line. Okay, sige. Manghatag ko na 500 Mahatag ko na 500 kay para may pamakal sila boss Disyembre na subong daan. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, sinuayhan mapalaron subong nga gabi. Action firing line. I-prepare ang inyo sini nga mga cellphones dira mga kaksyon. Ang inyo sini nga mga basiway kamo bala nakakwan, way kamo da naka-open da or low bat kamo da, i-charge na. May kabilang kay Sir Sunny Boy Magsipok dira sa may La Carlota, dira sa Barangay Balabag and family. Kagang iya sini nga girlfriend man nga si Madam Jeneline Caburog. Salamat gid sa pag-monitor. Ara nag-ring na si Matrion. Alright. Sige. Sino ayhan ining mapalaron subong nga gabi? Isa ka wala edad. Wala edad eh. Aha. My God. Tulog na? Or... Oh, ara. Mayang gabi. Hello, mayang gabi. Hello? Yellow? Wala. Uy, patawagan tabi liwat tabi. Na utod, no? Kanogon. Sige. Kwan ato? Taga Bacolod lang anay, no? Oy, nagtutot na kanogon. Sir, basi nag-monitor ka na subong sa action firing line, gatutot ang cellphone mo, 500 ini, na? Last one. Kanogon. Okay, abiya ba si impostor ato? Why na? Ahay, sige. Na testingan tagapon The number you have dialed is... Kanugon, sige magabot kita liwat. Magabot kita. Bao kanugon may lang gidway ko linawag ang ngalan na set aside ko na nay. Another one, kanugon. Bao kanugon. Pit ka. Open yung cellphone dira. Sige, ara na. Alas 8:14, while waiting kita manamyaw kita anay si Madam Bibing Digia or Dagia Bautista. Good PM Aksubray, ga-monitor kami diri Barangay 39, Lizares Avenue. Nakapasakop ko dira sa inyong asap hasta subong wala pagid kami balawag ang name. Tinan mo na kay ginara, full ginato na ma'am ginakuot ko, ot gidiblaw, no? Subscriber cannot be reached. Puro man ni off ang ilang mga cellphones man kanugon ano. Sige, isa na lang. Isa naman. Subscriber cannot be reached. Sige, okay na. Islanta naman. Na, no man Action Jim. Ikaw bikuot Action Jim. Kado ka di mahalas ang kamot ko subong haw. Arabi. Nan, testing. Okay. Sige. Kanugon ba? Halin sa kay 1397. Good evening Sir Brian. Gapamatigid kami di pirme sa imo Nonoy Carbon sa barangay Amay Comorcia. Salamat gid sa pag-monitor. 8961, good evening Subray. Monitor lang kami di sa Kandingan, Hacienda Pangulayan sa Central Maaw. Salamat gid. Sige. Pasensya sa aton nga news anay dali gid lang kay manghatag kita 500 anay. Advance nga pamasko ini halin pa sa nagligad nga bulan sa Action Radio. 5830 manghambal si Pico daw pirmi lang isolated nugay na da siya gani. Good PM. Si Pico pa na targeta, no? 1577 Action Bri, may kinagamo naman diri sa diin. So diin siya nga lugar man. Abi i-check na to na. The number you have dialed.
puro man off ang ilang sini mga kwan man, ilang nga mga cellphone man. Kanugon siniho. Actually, gusto nila ni galing kinatabuan lang gid guro nga daw. Sa nag-text sa ato, diri may kinagamo, kindly gay ko bisang specific address abi. Oo. Kay para malabot nato ni sinima tinian. May gabi lang kay Brandon J. De Leon. Sir, tamyaw ko lang sila ni Carlo kag Ana May De Leon from Hinigaran. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, dali gid lang. Daway sila no? Din sila. Ara na, may nag-ring gid. Okay, sige. Ikaw na Ayhan? Gadala lasma ni Section James sa balik-balik. Mayang gabi. Hello, mayang gabi. Hello. Mayang gabi. Mayang gabi. Mayang gabi. Pwede kay Nanay Julieta Reyes? Action Brian. Ay, sus ko, Ginoo. si Nanay Julieta, ne? Ay, bata. Yan ni Action Brian. Sabi ko, din si mama mo din. Ari dito sa tupad ko, Action Brian. Kilala mo gina yun. Pistorya ako sa iya, abi. Pistorya ako sa iya, abi. Ay, may gabi, nanay. May gabi. Ay, si Action Brian niya. Pilang edad mo ganinay? Alam, malawag 50 sa 8 ni sir. Malawag 51 sa 8. Ay, gali ka. Huwag ginakilig. Taga-Barangay Granada. Oo, sir. Sige, ma'am. Nagdaog ka sa 500 pesos, ma'am. Subong nga gabi sa SAP. Salamat, sir. Yes, salamat sa pamata. Ikaw may permit action sa radyo, sir. Salamat. Sino ngalan? Ang bata mo to may number, waay. Amo ning number nga 0930. Iyan eh. Oo, sir. Sige, hatagan ko sa 50 pesos nga load kay pag bukas ba lang sa aton ba kilala niya na ko dayon. Salamat sir, pamata. Ikaw may blaser. Pero inang 50 na magkita na may kiss na iya. Bimulang kuha na libre, may kiss na iya. Hindi buwas lang ng imo load ga ha 50 pesos sa halin sa akon. Thank you, Ged. Sige, sir. Thank you, Ged, sir. Anong himuon sa 500? Anong himuon sa 500? Baka sir, baka cake niya gamay sa birthday. Ay, wow. Goods gina, no? Kag kung may manawag na sa inyo, gani, like sa amon, may pagsabat, Action Radio. Ano nga radyo matiyan? Action Radio. Action Radio. Oo. Parehas to ginhambal sa bata mo, bla. Na, pagtikab ko pala, hambal niya, ay, Brian Morden, kung dito ka nami lang, na? Sige. Sino ngalan? Hindi ko lang kami, sir. Salamat, Gil. Kami Action Radio. Sino ngalan to sang bata mo? Kay may nagapamangkot, di ho? Stephanie, sir. Ano apelyido? Reyes. Sige, i-avail mo na buwas ang load. Buwas lang ha. Thank you, Gid. Sige, thank you, sir. Sige. Mabuhay ka mo da. Mabuhay ka mo. Thank you, Gid. Sige. Thank you. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-on kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Action Firing Line. Kanami sila yan, no? Kay tikab pa lang sang bakba mo, kilala na nila. Tani, ano aksyonan? Sana all, no? Gamuna, no? Sana all, namuna bla, no? Salamat kidra sa inyo, taga Granada. Kampanya, pagig ka muna pamati sa Action Radio, kaya mo simple lang gini. Ang premyo namon, iway na niya pabudlaya daw laban sa hungit ni Action Ano. Action Firing Line. Pagpamangkot, ano nga radyo ginapamatian mo? Action Radio. May 500 ka na rin. Why, nadurog mo, di ka na yung mangguna, hindi ka na yung manapastubo, hindi ka na, kung mga abuno, ni manilhi ko na. Sabat ka lang yung Action Radio, may 500 ka na. Action Firing Line. Sige, salamat, Gidra. No? Sige, last 8:21 na sa aton nga pagpangalaga. This time, laboton ko sa Action Dale Salazar. No? Kay kabalog ka, padayon subong ang swab testing mo. No? Sa mga utod na diri sa syudad sang Bacolod. Kag kung mag-positive ikaw, ipaidalom ikaw sa ipaidalom ang family mo sa evaluation.
kag maka-apply sila para makakuha sang financial assistance gikan sa gobyerno. Action firing line. Kon pila ina do 6,000 bala mo, no? 6,000 pesos ang mabaton ti ayad pa man sa pila ka simana abi nga ikaw nga nag-positive da, why hindi ka kaobra, hindi ka kagwa, ara ka sa isolation facility, ang imo sa pamilya may ginagamit to ya aside from kilo-kilo abi nga gina-provide sang LGU dira sa inyo. Action firing line. Kag ini nga financial assistance mga ka-aksyon para sa ihibalo, hindi lang kay Paras Bacolod bilog diya nga Pilipinas, din ka man naga-monitor kada subong diri sa Negros Occidental. And if may ara ka sang pamilya nga nagpositibo sa COVID-19, kindly ask sa inyo DSWD dira or di anong tawag da sa inyo nga kwan nga pwede gali ka mo ka-apply. Pero ipaidalom ka mo sa checking nga ginatawag kung kwalipikado bla ka mo kung hindi. Kay may ara man niya action ansa nagpositive yang ati well to do man niya, no? May kwarta man bla, may ara ti para lang ni sa mga pulupigado ginaton nga mga utang. Action firing line. Okay, we have on the line Action Dale Salazar sa sini nga mga tinion, ox na siya. Okay, sini mga tinion mga ka-action kompletohon ta detalye sa Action Radio City Hall report. Action Dale, maayong gabi, Merry Christmas. Action Christmas. Kada mo Action Bray isang mga ayuda no nga nalakip sa provision sang bayanihan to no nga igahatag para sa mga naapektuhan sa COVID-19 kag para man sa mga livelihood program sa mga Pinoy kag mga negosyante nga para makabangon sining impact sang COVID-19 pandemic. Action Bray gain nalabot natin diri si DSSD Head Bacolod Pasita Tero kag nagpalayag Action Bray nga under sa bayanihan 2 makabaton sang 6,000 pesos nga financial assistance ining mga pigado nga mga pamilya or low income families. Action Bray nga naapektuhan sa ginpatuman nga lockdown umpisa September 11, 2020 onwards. Action Bray sa idalom sang bayanihan 2 no. So sunod diri kay Ma'am Tero ang nagahulat sila karon sang lista gikan sa barangay angot kun pila ang numero no sa mga panimalay nga naapektuhan sang lockdown sa sulod sang 14 days. Action Brian ang 6,000 nga financial assistance sino diri ang coverage or makabaton sang ayuda. Una, ang pamilya nga ang isa nila ka miyembro nag-positive sa COVID-19 automatic ina nga gida-lockdown sa Action Bray for 14 days kag ining mga pamalay Action Bray nga do wala sang na-record nga positive sa ila pero naapektuhan sila sa lockdown nga ginakandak no bisan wala isang positive sila basta cover sila Action Bray sa lockdown nga gin-implement sang barangay kag otoridad bisan wala sang may nag-positive sa ila. Pero gin-explain rin sa ato ni Mama Tero kung duwa ka miyembro sang pamilya ang nag-positive one time na sa gyapon Action Bray nga 6,000 pesos ang ila sining mabaton so wala sang duplication sang ayuda Action Brian no. So kung duwa ka family members ang nag-positive sa virus isa lang sa gihapon ka 6,000 ang ila sining mabaton. Rason ti amonis pa karon ang ginahulat sang DSSD office ang listahan gikan sa mga barangay angot sa numero sang ginpang lockdown from September 11, 2020. Kung September 10 ka Action Bray gin-lockdown hindi ka qualified sa sining ayuda. So September 11 onwards no amo na siya ang coverage sang date no kaya mo na siyang period nga daw gin-aprobahan ang bayanihan 2 Action Brian kag nangin layi no amo na siya ang sugton sang bayanihan 1 nga ginatawag. Gin-explain din sa ato ni Mama Tero no after nga makapasang barangay sang listahan no kay i-check man Action Bray i-note pa ni sang Bacolod Emergency Operations Center kag sang DILG Bacolod and after sina i-forward din nila sa DSWD Region 6 nga office nga amo Action Bray no ang magapatigay man sang evaluation kag hatagan dira sang nagakaigo nga form para ang mga ganpang recommend sa LGU sang Bacolod City makabaton na no sang 6,000 pesos nga ayuda kay sunod ka pero may mga proseso pa ni Action Bray nga dapat nga sundon nga not because ka nagparista ka automatic nga makabaton ka na sang 6,000 pesos nga ayuda. Kung manggaranon ka Action Bray
rural ka, no, kag hindi kayo part sang low-income families, hindi ka na qualify ito sa sining program, Action Brian. Di ka na lang mag-apply dayon Action Day la, no? Pwede kaya makakas sa listahan kag ang kwarta, ang 6,000 pesos, igahatag naman ini sa iban pang mga benepisyaryo nga nagakinahanglan. Pero kung mangkaranon ka Action Brian, kag nag-positive ka sa COVID-19, gindala ka sa ospital, kag dako ang imo sining bill, may wala ka Action Brian isang program under Bayanihan Act 2 nga ginatawaga nga aid to individual in crisis situation, no? Amo na siyang hambal Ma'am Tero nga ang DSSD sa gihapon ang magapatigayon sang assessment. Kung pila naman ang ayuda nilang mabaton, depende Action Bray sa evaluation sa assessment sa gihapon sa mga social workers sang DSSD dili sa mga syudad sang Bacolod, no? So Action Day, pila man ka days ang processing siniabi hasta nga ma-avail sang family? Wala pa Action Bray sa exact nga date kung saan ang releasing sang 6,000 nga ayuda. Kaya malto ni Ma'am Tera, not because nga may mga nga program under Bayanihan 2A kalbalista kada qualified beneficiary aran na dayon, no? So lawid-lawid pa na Action Bray kay nagahulat man sila, no, sang mga announcement man sang Region 6 kon 1 gid matupa ining 6,000 pesos. Amo na tong iya sa karon nga ginahulat ang lista halin sa barangay, and then from barangay isubmit sa Bacolod DOC, DOC Bacolod, and then isubmit naman sa Region 6 Action Bar para sa nagakaigo nga evaluation. Bisan madugay-dugayan, at least may klaro iya nga may batunon kag daw mo mala na aton Action Day mo. Yes, Action Bar. Klaro nga may alagid sang may mabato na nga ayuda kutob sa mga qualified, no, nga mga low income families Action Brian. Bisan beneficiaryo ka sa Social Amelioration Program kag na lockdown nga Action Bray, pwede ka sa gihapon makabaton hambal Ma'am Tero sining one time, no, nga 6,000 pesos. Siyempre, bisa kon nakasap ka man before, itilain naman yung set up sang ayuda sang gobyerno mo for family man nga affected sang positive iya, di ba? Correct, Action Bray. Kaya stop to naton, ano to mo, first and second tranche, under din sa Bayanihan 1. Yes. Action Bray, this time Bayanihan 2 naman. Pamatay nato ang tingog ni DSSD Head Bacolod Pasita Tero. Di covered sila sang Bayanihan 2. Okay. Lockdown families, no? So kung lockdown families, that includes the positive. Diba? From September 11 onward. Okay. Oo. So, amo na ganit subong nga pangayo kami sa mga list sa barangay. Kaya syempre, ang barangay among nag-lockdown, no? Sa ila area, diba? Okay. So kapangayo kami subong lista sa mga barangay sa lockdown families from September 11 onward. Okay. How much are they going to receive, ma'am? Sa aton Bayanihan 2, may rakit ang 6,000. No, intended for lockdown families, no, families. So, meaning, in a family, isa lang. Kasi mag-droble na naman. No, so, isa lang. Oo. What if kung duwa sila mag-positive sa lang Japon? Sa lang Japon. Okay. So, the process of applying, ma'am, anong proseso? Kaya mo na nga, nagapangayo kami subong sa, masubmit pa kami sinamong sa ngalan nila sa region. Noted na siya sa EOC kag DILG. No? Okay. Meaning that will be an official list coming from the different barangays. Kag dason inutahan sa DILG kag EOC. Now, after that, ipadala na naman sa region. These are the families that have been locked down since September 11 onward. Now, after that, may instruction na yun ng region nga i-intake sila or ibutang sila sa proper form gid, no? Even though nga nakakuha ka na sang SAP, pwede kaya makakuha sa ina. Okay. Pwede kaya you can be qualified sa financial assistance sa Bayanihan 2 kay this refers to lockdown families mo. Oo. Pero ang mga katupad balay mga naapektuhan mo sa lockdown, wala na sila yan? Same man, tanan nga na lockdown. So for example, sa Mahimulaton, for example lang na yan, no? May 30 ka lockdown families da.
Siyempre, na ba na si Ma'am Matero, so matagin mention niya, for example, sa Pulok Mahimulaton, kung 30 dila ka mga pamalay ang na-lockdown. So 30 man sila nga mga low-income families ang ilakip sa listahan na kag posible makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda. Within this week, kung tani ang yasin nga pangabay sa mga barangay nga mag-submit sang listahan para makapadala na sang initial or first batch no? Listahan ang syudad dito sa may DSWD Region 6. Action Dale, September 11, December na to, subong-subong pala ni ma-implement diri sa aton. Amos na? Yes, Action Brian, no? Kahit among sa gobyerno, ang may mga process pa action na Brian, no? Kahit diri sa may syudad sa Bacolod, adamo diri sa mga nag-positive, no? May mga prente nga nag-positibo sa COVID-19 nga nagapanawagan sang bulig kag ayuda. Although amo ning first time Action Brian nga na-publicize locally, no? Ang ining balita, kita na-inform kita sa sining benepisyo, no? Para sa mga COVID-19 positive kag mga ila sining pamilya. So amo ni Action Brian ang gin-explain sa ni Ma'am Tero, September 11 onwards. Kung March ka pa nag-positive, hindi ka na qualified sa sining programa. Pero why not? I'm not telling here nga kita gibi nagtukib sini. Subong lang tabi kabalo sini before pa naman Action Dale ning inutik na nila sa mga amo ni nga mga tao abi nga family nga nag-positive or ano man. Daw nga September pa September, October, November, December kalawig na panahon subong patayan nagkarakara sini. Lawig Action Brian mo. Pasensya lang Action Dale pero inablang natingala kita prangkang istorya kay nakulay na nabatian kay Vice Mayor Elcid Familiaran sa agat tablang interview. Why man nato makit-ani sa bayanihan act kay alangan ko tihon tagini sa kadamo na sa mga sections kung kuno nga mga provisiones direction day no? At least this morning na hibalaan naton kag subong tanan na balaan nga nag amo ni ginhimo na December na September pa to, di ba? Correct Action Brian. Kag kadamo sa nagpositive na Action Dale, pasensya ha, kadamo sa nagpositive nga mga ara sa merkado, ng ipang swab test to bla sa mga gimpang swab test before nga sa nagapangihaw mga kasapatan naton. Correct. Actually, sa akong pamatsagan mo pa ning mga naka-recover na nga na-include sa September 11 onwards nga wala pa nakabalo Action Brian sa sining benepisyo nila sining mabaton. So first time nga meron sila sang palaboton nga 6,000 ina kung part sila sang low income families nga ginatawaga. Yes, tonight ginapa-actionan naton tanan-tanan nga nag-positive sang September 11 onwards. Kadto kamo sa DSSD basta feeling nyo nga mangin qualify lang kamo. Kadto kamo to kag magpasa sa inyo qualification. Actually, syempre, nila kinanglan magkadto sa DSSD. Kaya pero ang barangay. Pwede sila makalo sa barangay kay basi bala hindi ma-include na sining ngalan. Kaya pero ang barangay ang muna kaibalo kung sino nga mga panimalay ang gin-knockdown kasi sila ganang nag-supervise sa nagapanguna. So sa barangay sila na pakigangot kagati ang barangay ang masubmit sa listahan sa syudad Action Brian. So, I'm sorry, sa barangay lang galiha, hindi sa DSSD basi magdugo kamo to kag kami Action Dale mo pa si Bangdan diri sa barangay kamo ha sa din kamo nga barangay nagapauli Action Dale. Si kapitana may araman na sa sangkopya sang mga inventory dira or data, number of houses nga gin-lockdown, gin-quarantine. Sila na ang masubmit Action Brian. Kung saan pa matsagan Action may basta ayuda daan ang bilunggan katawo dasig. Yes, Action Dale. Bisan sino naman lang sa buong kwarta need nato Action Dale mo. Action Brian. Speaking of kwarta, under Bayanihan 2, may mga waitlisted before Action Brian ang syudad nag-send dito sa DSWD Region 6. At this time, matupaan lang ila sining one time na 6,000 pesos. Ang waitlisted beneficiary, amo ni sila ang mga wala nakakuha sa first kag second tranche nga social amelioration program. Pero, qualified sa SAP nga program Action Brian. So, hindi sila makabaton lang sang one time nga 6,000 pesos. So, dito sa Bacolod City, sa pero may 9,000 at least ka mga waitlisted beneficiaries. Kag sumabot nga December 4, December 5, kag December 6, mayroon sang first payout, initial batch Action Brian para sa at least 5,000 ka mga waitlisted beneficiaries. So malimamtero paipagin nila sa barangay ang pag-distribute upod man nila ang DSWD, ang kapulisan para masiguro nga ma-observe sa gihapon ang mga health protocol nga gina-implement. So sa Bacolod City, 9,000 ang waitlisted pero initial batch anay sa December 4, 5, and 6 amo na siya ang first
payout action, Brian. Under bayanihan tuman Japan na hangin nga program. Balikan natin si Ma'am Tero. Ay kadua nga target amo ni ang mga waitlisted nga wala pagidya nakabaton sang staff. So duha na ka duha na ka grupo. Now ang wala pagidya nakabaton sang staff, nagpadala na ni kami sang sang lista, so mga 9,000 sa napibilog. Ang nalista natin sa Bacolod City. Ang 5,000 naman ang schedule subong sa December 4, 5, and 6 para i-pay out sila. Ang 9,000 na waitlisted, may payout kita sa mga about 5,000 plus sa December 4, 5, and 6. Ilan na ma'am? Ilan mabaton? 6 lang. 6? Amo na ni. Sa bayanihan 2 na na. Oo. Ikaduwa na nila or bago pag-deal sila sa silinga program? One time na siya. Hindi, mag-ugin niya. So, wala siya nakakuha. Wala siya nakakuha sa dala. Why siya kita? Ang iniya nga bayanihan 2 nga gin-qualify namin sa waitlisted. Wala gid na iya kakuha sa bayanihan 1. Action Brian, nabatihan liwat ang tingong ni Mama Teros ang DSSD Bacolod. So amo yun sila ang nagreklamo before balang, although qualified sila sa SAP sa first and second tranche o galing ti wala na kayo nga daw kamay kota ang syudad Action Brian kag mas ginpili ang poorest of the poor kun baga Action Brian. So this time waitlisted, although nga nubo-nubo yung ila sini nga mabaton nga 6,000 unlike sa bayanihan 1 nga 12,000 to Action Brian ila sini nga mabaton. Sige lang importante may ara Action Day la. Goods na no? Correct. May na kaya pala gasto kag pang Noche Buena sila. Yes, dako na. Karon nga Disyembre. Kaya nakadawat to gani 12,000 gani umot kundi na to gro nagpakadto subong niya may ulusaron pa sila nga 6,000. Ang iba nga pang panahon man to gani. Nagkadakpan pang iba ni. This time iusaron nila sa instruction brining 6,000 pesos. Ngaila sini nga mabaton. So mahulatan sila sa announcement sila sining mga barangay kay ipabalo man ang action bray kutob sa mga beneficiaryo. Kung wala kayo nalakip sa first batch initial payout, hindi ka magkabalaka kay may next schedule pa ang DSSD kagilay na iga-allowance soon Action Brian. Action Dale, slide lang ko ni Bip, please lang sa poso kag sa enforcer ni Action Dale. Slide lang. So next batch rin naton sang surveillance testing sang EOC amo ni ang mga traffic enforcers sang bitaw kag mga poso personal Action Brian sang syudad. Kag ining mga riders nga wala nag-interaction Brian sang Sabado kag Domingo nga adlaw nagligad nga weekend. So sa this coming Saturday kag Sunday dira sa gihapon sa Bay Center sa may Pro Center ang next batch sang surveillance testing kun madumduman Action Bray gin-announce sa Tuya Santo ni Sir EA Pineda nga amo ni mga bitaw naton nga everyday ara sa field ipaytalo man sa surveillance testing Action Bray kun may baluan bala positive or negative sa COVID-19 Action Brian. Kag take ang sa mga riders to nagligad ng Sabado November 28 kag 29 mga 548 ang nagpaydalom sa surveillance testing. Ang sa Sabado to Action Brian nubo tumo 81 lang to. Pero pagka Domingo sa Sir Ernie nagdamo-damo nag 400 plus na ka mga riders ang nag-join. So buwas nga adlaw gina-expect nga magwa na ang result since napadala naman sa laboratorio sa Cebu City ang mga swab specimen Action Brian. Sige. Salamat, Action Dale. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Pwerte no. I'm sorry, Madam Pasita Tero, ma'am. Nga subong lang nihaw na man nga September 11 pa ni, no? Ang kaangay sini pagkatapos mi isa man way pagid may nakapadala to sa DSWD Region 6 ni subong pangasimana kuntane. Action firing line. Na man nga sitwasyon ato na panggobyerno mag-inamo siniman, no? Dapat gali isa nagliligad pa ni. Pila na kabulan na kalabayo, mga sobra na duha kag 20 kaadlaw ang nakaligad na. Ti may isa wala pa ta may tagaan sang ayuda sa pagkadamo na sang positive dis Bacolod. Action firing line. Kon wala natukiban ni Action Radio kay nasang aga, thank you gid once again Vice Mayor Elcid Familiaran, sir. Way takamaan nga mo ni Gilio. May ara gali sina ti kon pamatian tang report Action Dale. Da wala gid sila inisyatibo nga pahibalon kay kung may inisyatibo sila with or without Action Radio tonight or this morning, today, may ara na tani may ayudahan pagiti September 11 pa mo. Action firing line. Di wala
Maumpisa pa lang sila this week ko. Ay na, man nga sitwasyon, ni naton kwartada. Action firing line. Yan ay isang gobyerno. Ang parabla kay Juan, kay Pedro bla. Ipanghatag tana. Kay ako, isa man da sa nagahatag na kay taxpayer. Ako taxpayer, kaman taxpayer, tatanan-tanan. Nga sagi tanaya ka kipi-kipi sila man. Action firing line. So sa mo na ning sitwasyon ta, patagon mo lang gini sila sang ila sini nga mga personal biodata dira para mabalaan kung ano ni sila. Low income earner ini sila. Kwalipikado bala sila nga makabaton sang 6,000 pesos nga ini mabudlay gid ina bala. Action firing line. Kung way na tribo kahon isubang thank you tiway gid ma. Tanan nga nagpositive. Umpisa Setyembre 11. Kadto kamuda sa inyo barangay. Palihog lang kag pamangkota si kapitan. Kag ipadala ang inyo mga ngalan sa DSSD. Action firing line. Las 8:42 sa aton sini nga pagpangalagad. Makomersyal lang ko for a while pero may ginakontak kaming isa ka ginagamo diri lapit lang sa Bacolod kung ano ini pasudlon tani anytime kon goods na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory. May gabi lang kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, M. Navarra Hukaban, basi bala ginasip-sip nila paano i-magic, kabay pa wala. Michael John Season, good evening, Exxon Brian, greet ko lang cousins ko sa Dubai, Noridel, Robert, and Norman Lee. Keep safe, monitor from Chati Elias Paranaque. Salamat, git. Jake JC, good evening, Exxon Brian, pwede ka pangayo number sa SAP, salamat, git. Pwede ka di ka sensor, na? Ferdinand Aguirre, Action Bride daw na sunog sila sa ayuda kay gin pamangkot sang Action Radio how gina-secret lang guro. Action Brian ginabi mo. Palangga tani si Madam Pasitatero aton love ina kay gabulig inas pumuloyo, no? Portane. Marlene Diaz naga-monitor man, Milo Hoyatin Amit, thank you gid. Okay. Dali lang. M. Navarra Hokaban, good evening, Exxon Bray. Greet ko lang sa ila ni Coco, Nico, Yap kag Baba. Nga gapamati, gid subong upod sa ila ni Lolo Dagol. Thanks, gid, and more power. John Cleven Duran, salamat, gid. Dong Buran Tuario, Exxon Bray, natak-an na guro, sige pangawat ang sang bata kay kumadakpan kapagwa man lang mo. Gintiro na lang. Dihog lang, great Joven Panes, Tunonoy kag Sam Dilion, Tatay Rene kag Nanay Angging De Leon kag Choi Noel De Leon, na? Romy Agsam Araman, Angelina Penuela, Jonel Manaay sa Barangay 33, si Merly Dolido Magallanes, Evangeline Talatala. Actually, paano mag-intra sa inyo pamaskuaman? Text lang sa number. Jocelyn Dinsay Oliverio, ang inyong number ari na sa amon ding suludlan. So gina-raffle na siya, na? Sa kadamuon sang number. If you nito ba? Amon ding ginabutang namon so diri na sa gina-raffle tanan. So hindi na di white di sang daw bias nga ginapaminsar sang iban kay ginaluog ginakapa-kapa na naman, ha? George Gargasiran, tuod na nga flattened curve na ang COVID cases sa Bacolod. Salamat. Atikon basihan ta sa number naganubo na gid man siya. Ziti Alunan Araman, Glenn Vargas gapamati gid Action Radio. Veronica Santillan Manukan monitor lang gid, na? Roderick Aungon, yung gabi Axer Bry mati lang kami di Gardenville, tamyaw lang sa mga tampipi sa Bangga. Trixie Ibusio Araman, Nobe Retiban, Action Bry, good PM, monitor gig ko sa imo, tani matawagan mo man number ko. Okay, sige, goods na. Butang tana di sa sulod lanta. Kristen Minies, Villalobos, thank you, gid. Alex Montesa again,
Roll the dice. Ayos. Brandon J. De Leon. Hi sir, tamiyaw ko lang sila ni Carlo kag Ana May De Leon from Hinigaran. Marlene Privano. Salamat gid. John L. Evelyn Tumakin Brosi. Hi sir, tamiyaw naman family Brosi Tumakin watching in Barangay Kabadyangan, Sipalay City. Salamat gid. Padaluman tapagid abi kido damo-damo di sa dalom. Si Machalita Dakiado, salamat. Bernadette Lacson, Yen Hodge Templado, pwede ka as Aksyon okay na ba? Halin sa Bacolod to Escalante, hindi na ba pag-quarantine dyan ni Templado gali ari ko subong sa Pilisa? Depende sa LGU mo. May mga lain-lain nga style ang LGU. Like sa Bacolod, di why na gina-quarantine. Sa ila to, wala kami update sa ila, no? Sa kadamuon sang banwa kag syudad. Lawaga lang lihog Aksyon Brian number, salamat gid. Okay ang inyo nga i-textan. Ariha. Sir 963-219-8066. 0963-219-8066. Amo na siya. Eric Moico, Action Firing Line, Bray, ang kay Juan kag kay Pedro ginkuha na ni Mang Kanor na inutil na walang kabusugan. Mayong gabi sa tanan. Mga sungak-sungak. Ferdinand Aguirre, Action Bray, daw na sunog. Okay, nabasa ko na. Parte maganda yung mga komento sa mga amigo tadi sa live mo. Oy, paki-share ha. Ayaw lang ko sa inyo, paki-share ang aton nga live sa inyo da nga personal account. Please lang. Para lapnag pag yung mga sunog nga mga balita. Lito si Condes, mayang gabi Action Bray, monitor lang ko ni God bless. Imagine mo na, suliton ko September 11. Tapos 11 September naglabay na ta October, nagtigkalalag na tagani mo, nagmaskara na ta nga sekreto lang nga maskara inang sa hangin lang abe. Naka November 1 na ta nagtigkalalag, dugay-dugay mapaskwa na naman kita. Kung way tanin na tukiban, may ari gali niya tag 6,000 pesos ang mga pamilya sa nagpalasitive Action JM na kung qualified ka. Ti kung way ta matukiban subong, kita mo klaro gid gali nga wala gid sila kaumpisa kay subong pa lang sila nga semana kuno tani ho na sus ko kalugtasan. Subong pa lang kuno tani nga semana kuno ho mapanagtag na ti September pa to. Nano man nga sitwasyon pag gobyerno aton para na ni sa tao isagit pa ka putos-putos da man. Lito si Condes again, salamat ged, God bless man. Bernadette Lacson, shout out Grupo Progreso. JC, thanks Action Brian, thank you gid. Welcome. Si Yen Nodge naman Templado, good evening Action Brian, monitor kami Barangay Felisa, Nonoy Layagin kag Johnny Templado always. Evangeline Talatala, Action Brian, pwede masulit lawag ang number nyo. 0963 219 8066. Pero exclusive lang niha sa taga Bacolod kag Negros Occidental ha. Diri lang dapat. Eric Moico, thanks gid Action Bryce. Bry, mabuhay ka. Gaululog ta sa Isla Sara. Mangkot lang ko halin Manila, pa Bacolod, may quarantine pa ba? Kung it ay ka, gina-quarantine gid. It is ay ka. 14 days. Kagkay Mante. Ano nang Kagkay Mante? Sige. Golingay family gali Kagkay Mante. Salamat gid. Sugpon gid ito. Ayo ko man sa inyo, paki-share ha sa program ta ha, please lang. Si Milo Hoyatin Amit, good evening Action Brian, damo daguro magician sa division. Grabe. Di ba sige na-evaluate patulod-tudo? Ay, sus ko. Daisy Tiham Shoshima, good evening Action Brian, stay safe and God bless. Salamat, ikaw man. Nonoy Castanida, Action Brian, nahuya na sila guro, na konsensya na sila kay ipanagtag na nila. Dejen Jonah,
Merry Christmas, Action Braibaw, na late ako sa December 1. Pamati sa imohaw. Na review lang ko. Review lang. Dugay-dugay. Kag paki-share. Paki-share sa aton nga program. Si Dejen Joe, nada niya halin sa puno, i-review na karon pati commercial. Thank you, Gid. Thank you, Gid, sa inyo. Mga maukod tani nga tagpalamati kada gabi. No? Pero no? Sige. Paway-way lang ko kadali sa akon nga puwak ha para makarelax-relax man ko. Alas 8:51. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsag anong kailangan Responsable at ang balita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe Wala sang ginagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat. Brian Warden, Action Firing Line. Si Ray Jantan Villalon, praise God. Salamat sa Action Radio. Kay kon wala Action Radio, wala na hibaluan nga may COVID halin sa September 11, may ara kayuhan sa gobyerno. God bless Action Radio. Si George Albino, maayo lang, di na to dapit man, na dula ho. Si Romy Agsam, dapat po may pera ang may mga COVID. Mabuti na lang pala nalaman nyo po. Salamat. George Albino, may na lang may firing line kag may very productive nga Action Brian. Mabuo salamat. Headshot gid, Action Bri, bato-bato sa langit, trabaho lang. Correct, walang personalan. Junel Manaay, hi Action Brian, good evening. From Carl Niel Ron Manaay, always Action Radio Bacolod, Merry Christmas. Salamat kid. Advance pamasko Action Brian, maski load lang idol taka. Salamat gid. DJ Jonah, salamat man sa pag-monitor. Karami pagintani pamasa, no? Galing king oras ko, medyo nagkabit-kabit na kulapo, ano ko ganyan. Karon naman sa action na Fire Action Night Patrol upod kay Action Marlon Genovia, mga kaksyon. Bantayan nyo karon ining kinagamo nga nagluntad, may patay di isa, i-confirm kompletohon karon diya. Popod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Kantong, ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa amuman gihapon nga oras kag istasyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.